Kagkaroon ang inyong alagad. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03. Sa liwat, mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki at tagpalabati sa Dabok sa Kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa Kuto Balabutan sa ato sini broadcast liwat kabunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes. Na presentation pat ini ang numero sa kalendaryo petsa 16. Sirado 100 dias na lang kanabilin. Preparar sa mga ihada kag ihado. Maninoy James, preparar para ganar. May nabiling pakita nga bali 107 dias. Bye-bye 2022. Welcome 2023. Biyernes naman nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan sa kinandang liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagduro naman sa pinaka-ulihilabas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Kada hapon sa siring nga palatuntunan manging katimbang naton ang aton siring nga Patrol 1 Bravado Patrol liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod bantayan kagimolsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang aton sining nga kahaponanon nagapakadto sa Kasisidmon way taman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. As always, ara sa eksena, ang babaeng walang pahinga, Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Action Ninyo Bugina. Obdama kita sa ato siling nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control, technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert. Action Christian James Binares. Tulapyo si Action James Sao. Tulapyo ka James Sao. Daw ang itsura mo daw kapoy ka. Kung sa mga manok hago ka. Kulang dapulay. Kulang masahe. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanda ng inyo sinalagad, nagabulo sa trono sa inyo regular ang Korman Action John Diaz. Basta Biyernes kag Sabado, way lang kita sang problema matik. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 53 minutos.
nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Ano mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report gikan sa New Government Center. Pagkonsiderar sang Bacolod sa extension nga ginahingyo sa mga tenants sa Manukan Country, ginakabig nga isa kadako nga development suno sa presidente sang asosasyon. Ibaluon tanakon ano ang mga consideration nga ginhatag sang syudad para mabayaran ang utang sa mga tenants dira sa Manukan Country. Ako madumduman nyo, sado ka klaro sang hambal ni Mayor Albi Benitez nga kakason, pahalinon ang mga tenants sa Manukan Country nga wala makabayad pila na katuig sang ila utang. Pero karon nga hapon ang development kadalon ni Action Art may pagkonsiderar ang syudad. Ano ang istoryahan? Ano ang konsiderasyon nga ginhatag sang syudad? Kag saan o magabayad ang ining nga mga tenants? Ibaloon tala karon ang kompleto nga detalye accounts sa report ni Action Art Tayhupon gikan sa New Government Center. Ang balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalon ni Action Eden Aboso, Negros Occidental Provincial Police Office, magatipilgayon ini sang LTAP Caravan. Dito naman sa Banwasang, EB Magalona. Sa mga taga 3rd District, inyo na ni Chimpo, sa nagkaiping dira ka mga distrito sa 3rd District, base wala malisensyahan, wala maparinyo ang inyong firearms license, oportunidad na ninyo ini. Gusto nyo magkuha sang permit to carry firearms outside residence, PTC-4, tsansa nyo na ni sa LTAP Caravan ngayiwaton nila sa Banwasang, EB Magalona. Ano yung mga balita sa palibot-libot sa Bacolod City? BCPO wailabot sang 1,200 ka mga PNP personal. Gin-request ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa Police Regional Office 6. Gin-request niya man sa Camp Crame nga ipatuman ang gun ban sa pagsugod sang Mascara Festival sa sulod sang 23 Dias. Kagin-request man ni Martir sa National Telecommunication Commission o kon NTC ng mga big event kapag abot sang mga VIP, pati gayunon ang ginatawag nga signal blackout, in short signal jamming. Inaya sa mga dalagko lang mga event kag may ginapabot kag may bisita kita nga VIP. Pero ining gun ban nagligal pa rin kasi mana request ni Bacolod City Mayor Albi Benitez upod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang tuyo sinisang gun ban kay patuman sa Bacolod kun maprobahan masugod di sa October 1 until October 23 para nga ma-minimize ang mga insidente involving firearms. Once nga maprobahan iniya sang krami sila ni Colonel Martir, matik ipatuman tadayon sa syudad sang Bacolod kung pwede before Mascara Festival. Ano pagit ang mga bulo balita sa palibot-libot sa ngaton nga dakbanwa sa Bacolod? Sobra naman 1 milyon kay pesos nga balor sang sabo. Na-recover naman sa Police Station number 5 sa bypass operation nila sa Barangay 27. Sabu, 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 sabu! Wala untod!
Sige baligya! Sige higop! Kagabida na puhag naman ang kalinong sang Bacolod. Matapos kay may isa naman ka persona, Jason Romo. Ang gintiro kagabida sa tubangan sang Negros Occidental High School. Gabantay ka nagasugat sa nobya nga nag-eskwilada. Tiniro sa ulo, patay kagabi. Suspect nagasakay sa motorsiklo. Ang ginausoy nga anggulo sang Police Station No. 1 ni Police Major Ramil Sarona, all grudge. Mga balita sa nasyonal, DOH nakitaan man ang malapit na matapos ang COVID-19 pandemic. Panggin pahayag nga ang virus nagapabilin. Wow! Good news. Presidente Marcos makigsapol sa anom ka head of state sa iya pagbisita sa Estados Unidos. Comelec ginpasiguro nga hindi maayon o kung hindi mauyang ang resources in kaso mapaisol ang barangay kag SK election. Tili-siling sa aton nga bubuwit sa Congress kag sa Senate kaya laban gid hindi madayon ang barangay eleksyon. Puhulaton tang opisyal. Malapit 800 ka mga OFWs stranded sa military or US military base sa pungsod Indian o kung sa Indian Ocean bangod sang labor dispute. Among inang pila kadalag ko ka mga balita nasyonal. Sa atos Republican diri sa Action Report Afternoon Edition. Sipad-siparon tadi pag may time. Hey! I-check ta nga to sa nga Patrol 1. Ato sa nga Crosswind Patrol. Ato nga Bravado Patrol. Baloon ta na paglibot-libot ni Action Cell sa pila ka mga dalanon. Sa syudad sa Bacolod, kamustang trapiko? Traffic report, situational report, sang ato sila nga Patrol 1, Bravado Patrol sa Friday, nga presentation sa inyo palatuntunan. Line number 2, Action Cell. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:15 na. Ginaangan-angan nga makakonek kay Action Zel Minardo sa iya sining report situationer observation sa Dakbanwas ng Bacolod. Sa Friday nato sining pagpangalagad. Action Cell, good afternoon. Action Eric, maayong hapon. Yes. Nakaparis ka sa imutingog. Ganit. Wala lang kabugtaw aga pa. Nakatulog-tulog mo ko balik sa sa balay. Mo gani. At least nakatipon persa. Mo gani. Temprano pa, damo na balita. Was, may duty ka? Day off. Ay, day Happy off. anniversary. Ba, tita, imingin na karon kundi Wala, tapos mo yun karon na. kag mag-sign off sa night patrol, pwede pa to ka-swing sa GNG. Pwede, gid. Namo na dang tirada. Action boy na naman. Si Action Boy at present kito sa first kito siguro nga bisita. Wow. Diba chimpo ka, hapit ka na to, karon ka magpulo pa nyapon man iya. Gani, maka-chimpo-chimpo. Maka-chimpo-chimpo. Oo. Chimpuhan gid. Demonstrang aton nga Bacolod, jotay galom. Sumo ko naman pagalom. Galom, gijaw kaya tulatalit man gani aksyonerik. Ay tod. Subo nga hapon, no? Ang aton di nga chimpo. Diri sa may dalan nakson niya. Alina sang kaginat sa downtown ere, ulan-ulan. Pero diri sa may dalan nakson, amo pa nang aksyonerik
pulo pa nalithi. No, pero dito yung sa may parte sang south, sa kagina doon nagamat-amat naman ipanas ang galom, pero nagbalik naman, no? Subong nga hapon. Kagati mayo man kay subong ang lakat sa nga trapiko diri sa may dalan Lacson daw. Normal naman sa amon ni nga hapon Action Eric ang grabe gid. Dito kanina sa may barangay 27 pakadto Upper East bala in GC Action Eric. Oo, ang intersection na dire daw grabe gid ka traffic wala sa nga traffic enforcer. So ang iban do hindi man maghatag sang lugar. No, man pero may ginambal ta kung wala traffic light, wala traffic enforcers, insindihanay lang, no, hatagay lang sang lugar hindi kay dalokanay. No, so ang tendency ang iba niya tagpila na ka minutos nga hindi pa makalusot kay tungod ang iban kung sige-sige na lakatan sa laksyan do hindi gid sila kahatag sa niya sang lugar. No, sa iban so dapat hatagay ng gid, no, kang insindihanay kay wala dira sang traffic enforcers nga nagakontrol sa niya sang lakat ka traffic po Action Eric. No, kagati subong hapon kanami bala kay pagkatungtong yun sa September makabatsa gete sang mabugnaw nga hangin. Gani ni mo no, sila mo daw nagahilapit na ang Pasko. Gani, mamidjas kay kanya kang subong yan. Mano ka? Mamidjas kay kanya kang ma-jacket ya kay ang huyop ka hangin Action Eric. Bugnaw siya. Oh. Kala kati ikaw way ka man ka suksok jacket ka medyas. May dala ko di jacket. Kita mo miniskirt ka pa kani ya? Okay. May medyas ka ni balon. May medyas ka balon. Oo, may medyas ka balon sa bag. Ang budlays na bala kung ang budlays ko may kaka-jacket ka medyas kasi huruton ka bala katugnaw. May dala na ko ni jacket. Alam mo din nakita. Dala ka ni jacket once and for all para nga daw hindi ka matamaan sa tugnaw. Amoged. Mahal na kung may ginakulokupan ka kayo, may problema. Sana uwel. Sana uwel, may ginakupkupan. Sana all. Sana all, may ginakupkupan. Gani. Kamusta na mo lang ginakupkupan. Budlay ko may ginakupkupan, kaya doon tugnawan ka permi. May kamot pa man ko naman balaksyon ninyo. May kamot pa man. Anong kamot? Puwerte para sa anong kamot? Puwerte. Oo, so far Action Eric, no? Subong adlaw. Tatan nga paglibot, pagpatrolya, duwagid ka by bus operation ang natigayon subong. Ay to? That's ang Bacolod City Police Office o mga police stations, 3 and 5, no? Subong nga adlaw. Iti namangkot ganin sa aton sa PDEA kung may correspondent man ta sa bahin sang ano tawag? Sa may Kabankalan. So, oo, pero correspondent. Oo, wala gani. Layo naman to sa area ni Action BJ, pasible? Medyo malayo naman gid Action Eric. Pero kahit try ta lang na, no? Labot man. Kung may ara man sila dito sa Operation Action Eric. Ba ito kung ako niya ka PDEA ka station pa ni, plan ni 1.1? 1.1, yes. Kagati, napanarnya yung subject. Pamilyar ka Action Eric sa movie nga Narnia. Pamilya incorporada. Biskan sa Encantadja na lang. Gatanaw ka Encantadja sa una. Sa GMA? Masulod ka sa Lagusan. Malapos ka sa piyakan. At yung natabo sa subject, kaya nakapalagyo. Pero nakpansa? Wala. Ay, ang nalakpan hinablos niya ni Action Eric. Ang subject, wala? Wala. Kay ang idea ni Action Eric, perte man kamaro, no? Ang ginapaduhol niya sang items, ang ginablos niya. So, sa pag nang i-apprehend na sa mga kapulisan, kitara siya sa kwarto, panigurado ni Action Eric mo. Oo. Nang buksan siya sa operatiba, so lumumpat siya sa may exit siya ganun sa kwarto ya. Ay, gali? Pakadto sa may likod nga may laksan sa may highway, gidara sa may barangay 27. Budasig ba? Gani, so wala gid siya na ang liko-likoon sabi ako na mga iskinita hindi maginadagor mga saulado gid isang kapulisan kon operatiba nang nakadusot kaga wala man siguro idea nga may passes to siya gali sa likod. Grabe no, may gamay to siya nga apertahan dito siya nag-agi sa likod Action Eric. May sekreto sa exit ha? Yes, and 20 years old din yung hinablos sa yamang gahilibion, no? Nadakpan sa niya kay Ti. Wala naman isang ginikanan kung bulagay ng ginikanan. Ay, sus. Trasa sa tiyo niya, nag-star. Ganito mangkot to gani. To ma-eskwila pa siya kung naman grade 10 siya. Ay, no? So, nakapa-enroll na. Pero sunod sa kay Kagawa daw, alis ko na ning kilahan sang sang bata. Galing kay Ti nadakpan. Si Tororaga sang sipon kagang luha sang bata Action Eric. Imagine, 170 grams na 1.1 million madako-dako gid Action Eric na balor ni ang nakuha sa duwa ka mga suspect as subong hapon sa gati. Ini ang sa
bahin man sang Police Station 3, nadra man sa may Barangay Banago, mga sobra lang mo niya 2 gramos, Action Eric. So, pero dako na ni nga accomplishments man no, sa aton nga mga kapulisan, diri sa may syudad sang Bacolod, Action Eric. Mayo gina kiti bilas may bisan paano ga trabaho ya po ng pulis taya. Amogin, no, kitaan tagi na nga nagatrabaho dito sa gihapon ang mga kapulisan naton, Action Eric, no, nagapabaya sila ang mga responsibilidad diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, Action Eric. Kay respond tayo, pero magtanda ako dito sa may traffic light ayun, naganap na yung ulan, no? Pero wala man. Pero do ka grabe, Action Eric, ang galom, wala sa punta. Sabi ko nga, dara sa area nato na yan sa may Burgos, wala pa sulod din sa may hospital. Dara yon ang grabe ang dumaitom-itom gid ang galom subong nga hapon, Action Eric. Pero ang aton nga mga estudyante sa buong hapon, no, ang iba nakapuli na, nakagawa na sila nga mga buluthuan sa nakon eskwelahan. Ang iba may mga night class pa man sa gihapon, para sa gabi. So mayo lang, Action Eric, sang nagluntad ni walang insidente, wala pa nakagawa ang mga estudyante, no, kay kung amo taon natabo traumatic naman to sa bayan sa mga estudyante. Kay timing ito, Action Eric, mo managagawa naman to. Amo to nga oras sa kalabaran mga 8:20, no, nagagawa sa nito nagaluntad siguro mga 8 at 10 na o kung sugsugis ang gabi. Pila na lang ka minutos kag magwa naman tani ang mga estudyante. So dira kung adlaw kagati ginarundahan din man na daya sa mga kapulisan nga kaya mo ginambal ta balang hindi makontrol, hindi man gid siling kung kabalo lang ni siguro mga kapulisan nga dira. Pero kung ini ang biktima, tinabantayan, galing kit hindi makontrol no, ang mga hitabo ya sa may syudad. Pero kung ma-prevent, kung marundahan naman, ini mga strategic areas, so kinanglan gid nga rundahan sa atong kapulisan para siguro gid no, nga safe ang mga areas. Ilabi na gid, Action Eric, ining may mga eskwelahan sa may bahin diri sa may syudad sa Bacolod para ma-secure gid ang safety sa mga estudyante sa mga kabataan, Action Eric. Gani man importante nga ma-assess sila bra. Yes, correct, Action Eric, no, kaya kung aga o kung aga sa maghapon na darang bantay pag kung gabi ginalibot Action Eric mo ang Police Station 1 ini sa may downtown area makitaan gina namon ganin kiti sagad man, no, ini ang mga nagaobra sang krimen, no, lipotanay man o kung nagapanglipot man, Action Eric, no, kay hindi man na sila magtiro kung may pulis, so wala man na sila pulis amo na pag makalampuwas na dara na nagaobra sang krimen sini. So ang maayo lang Action Eric, no, kung amo man ginang katabong hindi makontrol, so dapat mahatagan naman sa hustisya kung kasulbaran ini ang mga krimen nga nagaluntad diri sa may syudad sa Bacolod, no, amo nang pinakadako nga challenge o kon hangkat sang publiko o kon sa mga pumuluyo ng Action Eric sa mga kapulisan, no, matagaan sang solusyon ini ang mga krimen nga nagaluntad diri sa may syudad sa Bacolod. So for the Action Eric diri sa may dalan sang Lacson, no, atubang bala sang tawag sa hospital, makitaan naton diri ang lakat sang trapiko nga slow to moderate kay ang nagapagwa sini barang mga salakyan halin sa sulod. So amo nang liwat ang ginambal sa nga hatagay naman sang dalan kay wala di sang traffic light, so hatagay isang dalan gini ang ubrahon, no, amo ning ati ang nagwa ding nagakontrol sang nakatraffic ko ang gwardiya, Action Eric. Ang gwardiya siniya sang hospital ay para abisuhan o advisean kung ang salakyan pwede na maglakat, pwede na mag-go o kung na-stop anay, kibati karon sinanggitanay ng ilang mga buli na kagang bumper sang salakyan. Wala pa. Okay, puro gago nga daan. So, hindi na pwede nga gag-go. Ang isa ka salakyan, mag-go man, no? Kaya base binungguanay. But so far, Action Eric, subo nga hapon, no? Amoy na ang accomplishments diri sa syudad sa Bacolod sa kapulisan, kag ang sitwasyon gidri in general yamat linong kag matawhay pa ang syudad sa Bacolod, kag ang ato nga tiyempo medyo maulan-ulano nagpan subong nga hapon. So sa aton nga mga taga-Palamati, kag mga ka-aksyon, maayong hapon, maghalong gid kita tanan and God bless. Observation report nga gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kay Action Zil Minardo, there you have it, live report sa Patrol 1. Ang padayon nga paginutok sang pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod.
importante nga gagiyo ang salakyan bisan hinay kung nagalakat. Gamay man nga pasunaid. Ang balutso ng isa para nga maghalok, parutsa na lang, di nga halaka dot-dot kati ano isa nga nagka-create sa traffic, kaya ang isa kang isawa nagatag sang ligwa. Gamay nga pulo pasunaid kag pag-insindya. Sige, balikan talaga ro sa Action Cell pag may time sa balik niya sila nga pagpangalagad. Diri sa inyo para tutunan ang Action Report after edition. Biyernes nga presentation. Pagbalik na ton, report na ni Action Art tayo po Action Ida na Boso. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, may pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pabalik diri sa Balagan Action Report after edition ng Action Radio Philippines Standard Time alas 5:37 na. This time i-check na naman report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Unahon na report na Action tayo pun parte sini pagkonsidero sa syudado sa extension nga ginahingyo sang tenants sa Manokan Country ginakabig rin sa kadakong development suro sa presidente sang asosasyon. Ari sa Action Art tayo pun sa report. Line number 2, Action Art may hapon. Happy anniversary na sa imo ah. Oo, ti makadto ka hindi. Ati ko hindi kahon mo ko, ti plano po ko to eh. Ti wala ka man galing? Ha? Wala ka man galing. Diba tapos basketball ari mga tao nga. Sining ko, daw kapila ko maghagad, si mo pa Jenje, pero may ka man lang magkadto.
Ayaw mo na. Di, Aryo, ang good news ko ang mga attendant pala sa Manukan na country. Oo. May good news sila nga nabaton. Kundi kahapon nag-press con si Mayor Albi Benitez sa aga. Oo. Kag na pamangkot siya kung anong mamban niya parte sa status kag ultimatum nga ginhatag niya sa mga nag-occupar dira o kung nag-renta sa mga bloke sa bahin sa nga Manukan country. Kag siling niya ang akong nga order nga ultimatum nga until September na lang of this year ay may bago subong nga development matapos nga nagpatigayon sa meeting sa ila kahapon man mismo. Si Councilor Celia Flor na sa din ang nagtabuan reaksyon na Eric na ang hambal diri ni Celia Flor naging consider sang lokal nga panguluan sang Bacolod ang ilas ni Ayo na kung na pwede mapalawig tubtob sa katapusan sang Disyembre siling nga tuig ang ila pagsettle sang ila siling account. Okay. Kay siling diri ni Mr. David Montoya nga among nagaserving na presidente sang Manukan Vendors Association. Pag umbisang nga nagsapol sa ilaya ang City Government of Bacolod, nag-amat-amat naman sila bayad mo. Kasi niya posible hindi pakita sa ilahan ay nga kooperasyon kag sinseridad sa pagbayad sa ilas na obligasyon. May mo nga mo maning nagpariwag sa naging desisyon sang alkalde kag summan ni Councilor Celia Flor. Okay. Paligintugyan na lang yung subungtaran kay Councilor Celia Flor ang pagsugilanon sa ila kag pagtalakay sinitanan. Kay silang niya bisan mabudlay ina at least kung labot Disyembre kay di kabalo ka kung Disyembre damo man grasya te basi pa man lang kung makapitik sila bla kag makatipon sang ila sini inubayad. Remember nga ang mga obligasyon kag ang mga arrears sini nila hindi lang niya kay atensyon of thousand kundi millions ang iba na soneric mo. Correct. Na sunod diri sa kay Montoya, kung tingkon mo na kag bayaran mo within September, hindi kinanilaya masarangan. Tapi pagsubong na on recovery pagyapon ang ila sini status sa negosyo dira sa bahing sang Manukan country. Yaring na para yan sa presidente nga si David Montoya. Po, nag-meeting kami kay Celia Flor, kay Councilor. Bago kami mag-meeting to kay Councilor Flor, yung meeting mo na sa ni Mayor Albi. Among Pistreta, ang gapon, para payment sa Manukan. Daw positive man to sir nga tagaan kami extension sa among magyayo. Ang nambang kay Celia Flor nga kaya na lang kuno mag-interpret sa amon, bali kinakalit na lang siya ni Mayor Albi. Amo na ang meetingan namang gapon. Yung payment kami umpisa pa sang pagpungguan ay naman sila, mga 3 ka pieces. Ka-payment man kami. Kung nga daw nag-gusto si Mio. Pala good news, pagkapon ang dala ni ako sa Lord Paul. Pagkapasalamat kami siya kay ikaw at tagang tigayo naman lang ayo siya. Kay kun ang September 30, to sir, kung piliton, gid kag daw amo na ang inyo deadline. Kiyawang kami nakalaga, sir, kung tapol payment, nila sa amo ng amo nakatakbo nga mga plasteraw. Mga nagayo kami hasta to December 30. Amanakson na Eric no ang confirmation kada palayag ni David Montoya. So good news ini para sa ila. Ang importante nga mabayaran, ma-settle nila ang after na dinatagan sa isang conspiration sa city through Mayor Albi Benitez kag sa kay Councilor Celia Flor yati until December of this year nila dapat i-settle ang sila ka mga obligasyon nga dapat nila bayaran sa syudad. What if kung hindi na mabayaran sa Disyembre 30, ano matabo? Ati kakas sila dahil? Kakaski sila? Why sila dati makanti ang ila sinigila ko parang mga kwandira ng mga area. Kaya depende na sa city kung what will happen next sa ila sinigatikan. Kaya kung sininga bulan, sigurado hindi gini makupapan niya sa halos kalabanan o majority sa ila mo. Yan manti kay sabagay ti aray may maskara na ta basi sa kaluyaan aksyonan makabawi man sila ka makabayad sa utang nila Na correct na no sininga bulan sang Oktubre kay kung Setyembre ang deadline. Hindi na iya why hindi ka nakatakot maskara
Di ba, yun kayo daw consider, sila niya, amo lang nga latest update subong Oo. na pag-meeting nila sa Council of Floor. At least may October pa, may November, December, nga amo maning tiyempo, basta per month nga daw amat-amat na makarecover ang public. Oo. Daw amat-amat na mandamo ang ilas ni mga customer. So, nevertheless, basic kung matagan manigwa, nga mag-ayo ang ila income kag makatipon, abot na masettle ang ila mga obligasyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ati mayo mo na nga development, pabor sa mga tenants ta sa Manukan Country nga wala pa kabayad sa utang nila. May mga konsiderasyon, mga ginhatag lang syudad. Until December 30, basi lipat ka mo. Dako naman ang guro nga palugit sa syudad nga makabayad ka mo sang inyo kulang da nga utang. And with hope and pray nga makabawi ka mo kag ginansya ka mo, or if not makabinta ka mo sa sining ginapaabot ato nga Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Di kuan ina oportunidad ina bisan paano ti nakagulugin hawa din ang aton nga mga tenants na supposed until September sila kuntani, ti gitagaan sila until December 30. Dako na nga palugit sang syudad, I mean dako na nga pabor nga ginhatag siyo sa syudad. So why rason hindi ka mo kabayad until December 30 kasi amo naman lang na ang deadline nga ginhatag sa inyo pabor sa syudad sang Bacolod. Amo nang Mayo win-win solusyon. Action Radio Philippines sa Radami alas 5:44. Alin sa report ni Action Artay Hupon, sa Luanta report ni Action Edo Naboso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagpatigayon sa ELTA po, dala sa may banwa sang EB Magalona. Ari ang report ni Action Edo Naboso. Line number 1 sa report, Action Edo Mahapon, please come in. Action Eric ginaimbitar sang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga individual nga mayara sang armas luthang apang wala sang lisensya nga makibahin sa pagpatiyan sang license to own and possess a firearm caravan nga patigayonon sa Setyembre 23 sa Plaza Publica sa banwa sang EB Magalona, kaupod man of course ang EB Magalona PNP. Suno kay NOCPO spokesperson Lieutenant Judices Catalogo, bentaha ini sa mga firearms holder bangod isa ini ka one-stop shop para mapadasig, makompleto kag matapos ang ilang kinahanglan nga hindi na magpadulong pa sa isla sang Panay. Dugang pa ni Catalogo, mahimo nila maakomodar ang 150 tubtob 180 ka mga aplikante nga luyag mag-apply o kun mag-renew sang ila nga mga lisensya. Pamati nato ng kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Judices Catalogo. Caravan to be conducted will be conducted on September 23 sa EB Magalona. The sponsoring nga nito ang EB Magalona Municipal Police Station in cooperation with EB Magalona Local Government Unit. Amo ni sa mga matabo, bali magandakit sa one-day caravan for the LTAP and licensing of firearms naton. Apart na di man sa atin nga licensing firearms naton, diri na mismo pan-Europsycho, hindi na ta magato sa Iloilo. Pan-Europsycho na lang kita diri. Balita alin sa NOCPO ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat kid Action Ida Naboso report gika sa Negros Occidental Provincial Police Office. Iban pa nga mabalita sa NOCPO kag sa City Hall, bantayan nyo na karon ang mga local kag national nga mga isyu. Inyo pamatian ang pagpangalagad sa action firing line ni Action Marlon Hinovea. Kinatamyaw talagang naglidira mayong hapon na kamayo lang nga pag-monitor kay Elizabeth Tagamala, kay Tuto Vea Joshua, Diding Alojamiento. Kinatamyaw ko lang dira akong nga little family. Mary Joy, Baby Tantan, and Talia. Kamonitor sila sa may Emerald Street, St. Peter Village. Alin kay Joshua Bea. Zone 4A, Talisay City. Kamonitor si Jeff Chavez. Si John Dicena, pa-check attendance lang. Sila ni Ana Sinoro. Ray Flores Barrio, gadira sa Barangay Estiparia, ara man siya, pa-check attendance man. Si Raymar
Biranyo Lingoste. Para sa may barangay Gimit, La Carlota City. Si Arotcha Evelyn, mayong hapon. Rhea May Ladjo, kag si Terz Vergara Sancho. O maluminada mayong hapon, gid. Athea Kin Miriman, Manilokya, Sara Mangane, o. Lowy Himoteya, pa-check attendance lang sa Kaliling, Kawayan. Base maisda da toto Alin Luwit Himoteya sa Kaliling, Kawayan. Toto Alarcon Araneta sa Inobaan, may hapon, gid. There's Vergara Sancho. Si Rochelle Polhenso Susana, Elvera Hilugo, Lian Claridad, Baby Gregorio Yulo, si Selby Vic ara sa Orchids Kinubuhan, John Vicena, salamat gid sa imo Tamiao, happy anniversary GNG. Salamat gid, damo gid nga salamat. John Claire Dilieva, mayang hapon gid. Sa kay Ana Sinoro, Angela Gayondato Castillo, good afternoon. May landra nga pagmonitor ka pamamati. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili da, mayong hapon na. Si Vanessa Salmorin kag si Richel Tano, kinatamya man ni Ana Sinoro, mayo lang kuno nga pag-monitor kag pagpamati. Daghang salamat gida. Kay Arnaldo Barrientos de los Reyes Jr. Tira sa probinsya sang Aklan. Ba, gamoniton si Arnaldo Barrientos de los Reyes Jr. sa Aklan. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Kada hapon diri sa inyo palatuntunan. Ay, puwerte. Parami na sila. Uy, migo ko Bong de la Paz. Kamonitor ko no si Jeneline kag si EG. Alina kay migo ko Bong de la Paz sang Victoria City. Hidlalo ko migo ko Bong de la Paz ba. Maninay maing kay Maninay Chari Salvacion da mayong hapon gid. Amo man kay Maninay Inday Sanchamorf kag Maymay Kaloy Bibidor. Dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuli. Kumusta ka mo da? Why, gitu do. Action report after edition magabalik. Dugang anta ang ato magsabalita. Pagkatapos lang sa ato sila importante, dugang pa nga mga pahibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan. Rihida sa Barangay Alihis, Valladolid. Monitor man slaglio. Sa aton dira nga mga miyembro sang Bacolod Traffic Authority Office under the leadership of my good friend Police Major Junji Liba. Upod kami kay sapol kami to kay na sa amon nga mga tricycle, e-bike, tricycle driver may gulo-gamay nga problema. Upuli na solusyonan na to kay na. Paghalin ko kay ako to nag-MC mo. Salamat kay Police Major Junji Liba. Ang naghatag isang ligwa kag chimpoy pisan nga masako siya nagkadto gid sa barangay Panokoy Gym para lang hatag man sang suwestyon kag solusyon sa problema dira gamay sa tunga sa mga e-bike, tricycle driver kag mga tricycle driver. Amo gid na. Importante nga naga-insyendianay kag naga-istoryanay. Tanawa tong paptuda namon nga mga tricycle driver operators. Kaya nag-isa kundi kampiyon ang resulta kahapon. Ang madugay nga presidente nga si Nonoy Treyes sa mismo naghatag ligwa sa ibang dara nga mga opisyal nga makapadalagan man sa renda sang pag-uyat sang organization dira sa mga tricycle dira sa area sang Sigasco. Congratulations kay Nonoy Treyes for job well done nga paiway man kapon sino kasi may mga buto-buto to mong eleksyon may nagbuto kay Nonoy hindi nakuda na okay na ko simpo pag ni former kapitan sa labas pag ni si Nonoy Treyes na nagauyat sang organization ka tricycle sa kwan Panokoy. Sige, bati gusto ko pa simpo ko alanganin na. Action report after edition Biyernes kay presentation liwat ini bagatako pero balik ini buwas sa hapon same time. Of course, same station. Opo diri sa atong mga patrola unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action Zel Minardo back to back sa atong piloto. Action Ninyo Bugina. Action Eden Abuso. Kag Action Artay Hupon. Standby sa masunod nga programa ang Action Balita Evening Edition upod kay Action ang Defensor Lisay. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up din sa ating IT expert Action Christian James Pinares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalam. Sa ngalan sa iyo regularang korman sa Silinga Palatuntunan, Action John Diaz, talos na ako diri temporaryo. Pero, tanay kita karon na sa media, todo baras 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Maramong gigasalamat sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.